Level up patrol na! Level up patrol na! Level up patrol na! Kaldes ang syudad nagpagwa sang executive order nga mag-regulate sa pagtugas ang gahod sa mga komunidad sa tiyon sang class hours. Dako nga pagpanghangkat subong sa sektor sang edukasyon amo ang pamaagi sang pagtuon. Modular kag online lang anay ang klase samtang wala pa ginapanugutan ang face-to-face setup. Apang indi lang ini ang challenge sa mga estudyante. Sa iban nga komunidad, problema ang magahod nga palibot. Gani sang nagbando si DILG Secretary Eduardo Anyo tuhoy sa mga LGU nga maghimo sang tikang kontra gahod sa tiyon sang class hours, gilayon nagdihon sang executive order ang alkalde sang syudad sang Iloilo. Ang oras ni will be during the day, no? Halin siguro alas 7 hasta alas 5. Sandig sa EO, ginadumilian ang paggamit sang video kay machine o kung iban pa nga mga aktibidad na nagatugas ang gahod kag makadistorbo sa mga estudyante humalin Lunes tubtob Biyernes alas 7 sa aga tubtob alas 5 sa hapon. Dapat likawan man sang mga driver ang pagbusina sa tiyon sang class hours. Ang mga establishmento nga nagapatigayon sang commercial kag industrial nga aktibidad ang ginahinyo nga limitahan ang paggahod sa kasubong nga mga oras. Dugang padiri, amo ang istrikto nga pag-obserba sa Section 4 kag 5 sang Regulation Ordinance Number 2015-160. Ang opisyales sang barangay dapat makigangot sa PNP tuhoy sa istrikto nga pagdakop kag monitor sang illegal gambling kag mass gathering kasubong sang imnanay sa barangay. Ang executive order mangin epektibo alas 12 sa kaagahon sang Oktubre 10 sini nga tuig. Panawagan sang alkalde sa publiko, nga pangabayagin ko sang kooperasyon sang aton pumuluyo nga labi na gid subong sa tiempo sang pandemic mabudlay ang edukasyon, gapangabay ko nga buligan man naton para nga mapahapos naton bisan sa aton dutay nga maubra ang edukasyon para sa aton kabataan. May nagakaigo nga pinalidad ang sinuman nga madakpan naglapas sa EO. Luyag hatagan importansya sang alkalde ang edukasyon ilabi na subong nga modular kag online na pamaagi sang pagtuon sang mga estudyante. Jennifer Garcia Hernandez para sa Level Up Patrol. Iloilo City ginkilala nga most business friendly LGU in the Visayas subong nga 2020. Wala tuo ang pag-ulhot sa mga establishmento sa syudad sang Iloilo. Bisan may ginapangatubang nga pandemya, madamo sa gihapon ang nagbukas nga bag-o nga mga negosyo. Pamatuo diri amo ang masubra 15,000 ka bag-o nga business permits nga ginproseso sang Business Permits and Licensing Office. Apang indi lang ini ang nakit-an nga rason sa mga negosyante kung nga asang damlag lang nakabaton sang special citation bilang most business friendly LGU sa Visayas ang Iloilo City subong nga 2020. Ang search subong atuig ang nangin pinasahi because wala lang ginalantaw ang mga usual parameters such as growth in investment, growth in business registration, innovations in terms of the local government units, ang revenue na nag-generate. Amo ni mga standard, kag normal na parameters. Pero subong atuig ang search for the most business-friendly, ang gidugangan sa mga parameters kung anong ginahimo sa local government unit in terms of promoting economic recovery before, during, and after sang ininga krisis. Kag ang best practices sang syudad sang Iloilo ang nakita naton nga in the midst of the pandemic ang kahandaan sang atong city government in terms of supporting ang atong mga communities, ang involvement sang private sector. Was at work, nakita naton ang public-private partnership, ang pagpaninguha at gubuligan ng atong komunidad, wala lang naghalin sa atong gobyerno, kundi to a large extent, hindi naghalin sa atong private sector. Nakita naton ang outpouring of support in cash and in kind. Isa ka dako nga rason ang nakitaan sang PCCI amo ang mapag-on nga relasyon sang LGU kag pribado nga sektor. Nakitaan mo natin ang padayong initiative ni Mayor Jerry Premias, ako di-involve, di-engage ang atong komunidad
ang pagpangita sa ginatawag natin nga balance between economy on one hand and good health on the other hand. So inabalanse, mabalaan natin mabudlay, no? Hindi madusok sa LGU full blast ang effort, pero makita natin nga ang tanan ginahimo, and that is very important insofar as the business community is concerned. Ginkalipay sang alkalde ang nabaton nga pagkilala sa syudad. I think we should be proud of this citation kay ini nagahalin ni sa private sector. Gapakita lang ni nga ang aton ginapangobra para sa private sector, daw nakita nila and they really appreciate what we have been doing for them. Luyag sang alkalde padayunon ang mga best practices sang lokal nga panguluhan. Ang Uswag Community Kitchen, Ilonggo Pandesal, kagpaghatag sa mga PPE kag iban pa nga kinahanglanon para sa mga frontliners, ang pilalang sa mga programa nga naghatag sang pagkilala sa syudad. We have to continue with our collaboration with the private sector because we see that it is only through closer collaboration between the private sector nga ang city government can achieve its goals and aspirations para sa atong syudad. Madamo sa mga nakalinya nga aktibidad ang PCCI, agud buligan ang liwat pagbangon sang ekonomiya sang syudad. Isa sa ginbantayan amo ang Iloilo Market sa Nobyembre. Kaghanda ang PCCI nga ipatuman ang mga health protocol. Ang expectations natin sa liwat ng pagbukas ng negosyo is guarded expectation. Ang tanan natin nga optimism ginatemper natin upod man sa pag-andam. No? So optimism coupled with caution. No? Inang while ginaklastar natin nga liwat nga makabawi ang atong ekonomiya, wala kita nagpabaya in terms of health protocols. No? So very important din sa atin, and I think amo gina-emphasize sa ato ni Mayor Jerry Peñas, while ginadusok natin yung liwat kita magabalik sa negosyo, hindi natin pagpabayaan ang atong health protocols na and safety measures because magabalik na naman kita liwat sa square one every time yung mga taas o kung mag-spike ang atong mga cases. So balansihon lang natin ang mga proper health protocols, washing our hands, using our mask, proper distancing, aton man i-put in place. Kag kami sa business sector naglantaw man sa mga nagkalain-lain na technology, no, nag-explore kami subong sa mga app, sa mga applications kung sabihin mas ma-monitor naman closely ang movement sa among mga personnel kag ang among mga customer so that in this way contact tracing would be properly in place. Ang PCCI Iloilo Chapter ang ginhatagan man sang special recognition bangod sang ila ginhimo nga pagbulig sa pagpakigbato batok sa COVID-19. Matandaan nga sang nagligad nga tuig, ginkilala man ang syudad sang Iloilo bilang most business friendly, highly urbanized city outside Metro Manila. Carmela Rodrigo para sa Level Up Patrol. Mga pumuluyo nga naapektuhan sang sunog kag dalag kong ang mga balod nakabaton sang cash assistance gikan sa Iloilo City Government. Isa ang 68-anyos nga si Nanay Violeta Table sa mga nasunugan sa Barangay Kalaparan, Arevalo. Naupos gid sang kalayo ang ila puloy-an. Nabuhian siya sang paglaom sang mabaton ang 5,000 ka pesos nga ayuda gikan sa Iloilo City Government. Ini ang pauna pa lang nga bulig sang syudad. Pumakal sang kinanglanon sa sulod balay. Idugang ko suol sa panday. Kaya braso bong. Madamong masalamat kay Mayor Jerry Peñas. 2,000 ka pesos naman ang nabaton sa mga pamilya nga partially damaged ang puloy-an. Ang mga barangay nga naapektuhan sang sunog sang nagliligad amo ang Kalaparan, kag Rizal Estanzuela. Samtang ang mga balay nga ginguba siling karon lang sang balod ang nagikan sa Boulevard, San Juan, kag North Baluarte, Molo. Ginpatigayon sang City Social Welfare and Development Office ang paghatag sang ayuda pinansyal. At least niya with this help, makasugod na sila patindog sang ilang balay. And ginaprocess tapagin ang additional nila para the earliest possible time pwede nila na mausar para sa ilang balay. Ginahikot na ang dugang nga 5,000 ka pesos para ihatag sa totally damaged kag partially damaged nga mga balay tuga sang kalamidad. Magagikan ang pondo sa trust fund sang city government.
Sa mga kalamidad kasubong sini, nakahanda ang lokal nga pangluhan sa paghatag sambulig sa mga naapektuhan nga pumuluyo. Dane Raffles para sa Level Up Patrol.